Ginsiguro ni Justice Secretary Frederick Vida nga hindi sila magpauli sa Pilipinas nga wala sang dala halin sa ilang biyahe sa Czech Republic. Sa mga adlaw na talana ang pagpakigsapol ng Vida sa Czech authorities sagod nga maatag ang status ni former Congressman Elizalde Co kagiduso ang posible nga mga lihok agod madala pabalik sa Pilipinas ang anay kongresista. Sunod kay Vida nga yara mismo sa Prague, i-validate nilang tanan nga impormasyon nga nagagwa kag diskusyonan ang legal options nga available. Pahayag pa sila nakatipo na sila sa intel halin sa ila inisal nga pagpakigangod sa Prague apang nagbalibada na ini nga magpatpat sang detalye samtang wala pa ang validation. Pananglitan hindi Manila mabalik subong sa Pilipinas si Co. May resulta man gihapon ang ilang misyon sunod kay Vida. Nag-abot naman sa Prague ang team halin sa Philippine Center on Transnational Crime nga nagadala sang dugang nga mga dokumento agod nga kompletohon ang submission sang Pilipinas sa Interpol sa France bilang suporta sa Red Notice request bato kay Co. Wala naman naghatag si Vida sang timeline kung saan magwa ang Red Notice bangod sang internal procedures sang Interpol. Definitely not empty-handed. With what already I know now, with what already we understand of their processes, definitely not empty-handed. Well, we will know by tomorrow. I'll make a report. Don't worry about it. So, totoo ba yung sinasabi na fake news yung pagkaka-aresto? Definitely, I can tell you, no, it's definitely not fake. It's true na naaresto. So, pwede na sir natin gamitin ang word na arrested. There's Hindi a pa rin. technical term for Okay. them. So I'd Accosted. rather not, di ba?